Online sa hotline. Online sa hotline. Unta din sa aton bis lokal, no, kapo naton Police Captain Judices Catalogo ang spokesperson sa NOC PPO. Sir, good morning. Sir Malansa, good morning sir. Good morning sa imo dala sa station mo subong man sa mga tao nga nagasubaybay sa mga programa. Aming aga si mo sir. Yeah, salamat gid sir. Kahapon sa Davao, kahapon sa Udto subo-subo ni nga hitabo sa Taguig City Police Station ho bagod tatlo ka pulis involved diri sa ginasiling nga shooting incident. Ang report nga ti una naglilisay ang duwak pulis hasta nga isa ginreport nagran amok naniro sa podyaman nga pulis. Ang pulis ang nga naterohan nakabalos. May isa pa ka pulis nga antoy kun tadi nga magpacify lang pero naterohan man ti resulta ni isak pulis patay duwang pilason. Nawag na kabalak under sir bangod base sa iban nga lugar matabo ba nani. Siling ko kaina sir sa PNP di bila mayara sang neuropsychiatric examination or psychiatric psychological examination. Diri sa aton sir sa Negros Occidental paano mapasiguro sang NOC PPO nga hindi ini matabo Major Catalogo sir. Ayun sir, I do agree sa kinambal mo sa nga ang all officers of PNP nagasulod sa recruitment natin. Mayara kinatawag sa nga new and psychiatric evaluation. Along the way sa aton kapag aton nga mga personnel mayara kita sir naman nga reactions towards works naman as a part of naman ng naton nga gina-promotion naton. So ang promotion na natin sir nga is in part mo na Japon sa psychological evaluation. Especially sa work related natin sa aton every personnel. So all in all sir mambal natin nga aton nga mga personnel ay properly monitored based on the actions, psychological natawag mental health naton. Monitoring na sir ang aton nga neuropsychiatric section sa PNP. Now in the present situation sir, I would like to inform our listeners nga sa PNP mayara kita mga program nga ginaistoryahan mga differences or punto nga sir may interaction between sa all members of the personnel in respective unit or station. Sir, may ginatawag ang PNP natawag nga PICE or the Police Information and Continuing Education. Sir, kina-inform nga ang natawag na social interaction with our respective co-worker naton, also respecting the natawag na mga religious practice, mayara kita sir nga culture sensitive, insto nga ang aton nga Philippine National Police are governed or may mga membro kita sir nga mayara nga ethnic origin, religious origin, may isa kinakapagay sir. So part sinagal sa aton nga PICE, ina-inform nato ng ating ng personnel na we have to respect the natawag religious inclination or practices and customs in such a way o mga personal taking sa would not be sa maungang gitunaan sa mga problema sa sulod sa opisina. So may isa kita ka program pag ginatawag na SWIM o ginatawag na weekly interactive meeting nga ang team leader nato na sa pinaka-senior nga police officer o PNCO nga siya na sarang monitor sa mga individual actions at the same time undertaking sa iyang membro. So, kung nag-sample sir, may problema ang isa ka personnel, ang senior PNCO, ang mag-istorya sa iyang member kung ano tapo, then there would be, kung ano ang solusyon nga tag natin, then eventually i-refer natin sa ating mga officers. Sir, may harap ay kita program nga tawag na religious interactive meeting o tawag nga interfaith meeting weekly. Dra naman sa nato nga programa, dra naman sa gina-enrich sa nato nga natawag nga spiritual health sa nato nga every personnel. Based on its religious practice. Pero nga ito nga interaction with sir, wala na sa nag-propose o ginapakita ang religious inclination sa isang ato nga mga life coaches. But ginapabalo na sir ang natawag nga mga biblical thoughts at the same time mga ato nga mga motivational thoughts nga ginatudlo sa ato nga mga life coaches naton. Do nga ang pinaka-purpose na sir is to create a harmonious relationship with every personnel sa ato na assign sa respective unit. Okay. Kagka po sir ma-address ang mga problema that would be sa mga po sa kinananon mag-isang pauway sa atong personnel just because nga may mga emotional trauma o need naton nga papuhayon ng atong nga personnel just because undergoing sa mga psychological
problem that occurs sa respective individual mga families naton o personal, Aha. that might be also amo na pinaka-focus naton. Ang sa Negros Occidental Police Provincial Officer, for quite a long time wala pa tayo sa may natabo nga parehas sini. Hopefully kag ginapangamuyo naton nga wala hindi may matabo sini. That would be somehow isn't ako ng epekto para sa atong kapulisan. Aha. But check ko sir kung ang pag-take bala sining psychiatric psychological examination sa PNP. Ano rin sir kada tuig ni sa or kada san o ini gina-require sir man? Every promotion sir may ara kita sa nga neuropsychiatric and psychological evaluation. Hindi ma-promote sir ang isa naton ka personnel promoting for the next rank. Kung hindi sir mapasar ang neuro and psychiatric evaluation test. So part na sir kay may mga questions kita nga ginabutang sa aton nga mga neuropsychologist kag psychometrician naton gina-gauge and gina-weigh ang ilang pamisaron sa atong personnel. So kung may mga personnel kita sa nga leading into some called leaning to psychological disorder or problem, they would address man na naton sa atong kapulisan, especially sa atong health services for mental reason. Ang galing ang problema sir ay ning aton nga do nga hindi naman naton maibitar because this psychological trauma or problem may occur along the way. Hindi man naton hindi usually kay wala kita isang natawag nga signs and symptoms na abrak na pareho sa mga balatian niya kita natin may do epekto katapos mambal natin that would be somehow nagka-problema isa katao. Along the while kati ang mga psychological disturbance that might be developed is work related, ang natawag na personal engagement related or other socio-interactive cases that might be change ang ating emotions, especially na in coping period natin and especially sa our social interaction kung paano kita mag-gauge o kung paano kita mag-interact sa ibang tao. So gina-require man sa gali magluwas sa application or recruitment, gina-require man siya sa officer nga up for promotion. Paano sir sa kuwan? Ining nagakuha sa mandatory schooling na requirement? Yes sir. Naman sir, mga mandatory schooling naton, ang our personnel naton nga ga-undergo sa training, especially mandatory kag specialization training, would undergo also the psychological neuropsychic evaluation. Kaya along the way, may ara kita sa mga portions ng atong trabaho na may stress. At the same time, especially sa atong investigation section, iba natin ng mga section that mo somehow nga ang interaction with social interaction naton, attributes nga tawag is naga-shape or nag-redirect sa atong perception or pamintaron, isa sa pinaka-importante man. So along the way nga aton yung mga kapulisan niya sir, may ara kumplito sina ng mga requirements especially, but somehow ang interactions or reactions ng tao amo na sa hindi lang mag-gauge naton. Anyway, kabay pa sir nga hindi ni matabo diri sa aton, amo tugin mo good news bangod waay pa ni sa amo sa nga hitabo diri sa Negros Occidental kay kadelikado nagadangat gid kadaan sir sa masamiti pag-usar sa pusil bagod ma-service firearm ang kada pulis. Anyway, sir anong imo sining mensahe sa ato sa kapulisan sa probinsya angon sining insidente? So manon sir, we are crossing our fingers na kabay pa nga hindi ni matabo sa Negros Occidental Police Provincial Office and the same with the other units, no? And somehow, probably ang natabo sila dito sa ibang na station that would be also another somehow memorandum circular that we attribute kag ma-address naton ang problema. Understandably, ang aton nga Negros Occidental Police Provincial Office nagahimo man din sa aton mga activities naton complying sa requirements of our office pati psychological natawag naton psychological healthy ang aton nga mga tawon at the same time just in case nga may ara kita yung mga problema sinin, may mga programa nga aton kapulisan nga ma-address ang mga issue na hopefully pa again Sir Malang, we are crossing our fingers pa hindi niya matabot diri sa aton sa Negros Occidental Police Provincial Office. Yes, Police Major Judices Catalogo, sir. Thank you so much kada sa information kag good morning. Hello, permi. Salamat kayo, sir. Good morning. Good morning sa aton. Action Hotline.